manunubos. Karon, sa sining balaan nga gabi, igabunag si Jesus sa paghatag sang kalipay kag paghidait sa kalibutan, kag kaluwasan sa katawhan. Sino bala ang makahuna-huna nga ang labing balaan nga pulong, ang anak sang Dios, mag-uba sang iya pagka-Dios, agod mangin katulad sang tawo. Nangindyutay siya nga bata, nagdako nga manugwali sang maayong balita, gintalikdan sang mga tawo, napatay sa krus, kag nabanhaw sa mga minatay. Initanan, tungod sang paghigugma sang Dios sa aton. Ining Dios nga nangintawo, amo ang aton ginasaulog sa sini nga gabi. Ang lapsag sa pasungan, amo ang Emmanuel, ang Dios nga kaupod naton. Kadkun ang Ginoo kaupod naton, ano kag sino ang aton kahadlokan? Wala gid sang makahamulag sa aton sa iya, nga nangin katulad naton. Palihog magtindog ang tanan.
Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sang aton Ginoong Hesus Kristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang paghiupod sang Espiritu Santo yara sa inyo tanan. Kagyarak man sa imo. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala. Agon mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyong mga utod, kay nakasala ko matod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles kag mga santos. Kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagagahom sang tanan. Sa ubos na mapatawad ang aton kasalanan, tutuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Aton imayaon ang aton maluluyon nga Dios.
O Dios amon giniwagan ining labing balaan nga kagabihon, sang matuod nga kapawa nga si Kristo. Paambita kami nga nakakita sang iya kasanag diri sa duta, sang iya kalipay dira sa langit. Sa diin siya nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Sadto anay, gintagna ni Propeta Isaías ang pagbunag sang isa ka bata nga mangin Mesiyas kag prinsipe sang pagidait. Sa sini nga gabi, makita naton ang katumanan sa sini nga panagna sa pagbunag kay Jesus sa Bethlehem. Ang nahauna nga kalasahon. Pagbasa gikan sa libro ni Isaías. Ang duta sang tribo ni Zabulon kag ni Neftali sang una ginapabayan, pero ang palaabuton magadala sing kadungganan sa sini nga kadutaan halin sa Mediteraneo. Pakadto sa sidlangan sa duta sa tabok sang Hordan, Galilea, sa diin nagapuyo ang mga dumuluong. Ang mga tao nagalakat sa kadudulman, nakakita sing dako nga kapawa. Nagapuyo sila sa duta sang mga landong, pero karon ang kapawa nagasilak sa ila. O Ginoo, ginhatagan mo sila sing dako nga kalipay. Ginhimo mo nga magmalipayon sila. Magahugyaw sila sa imo ginhimo. Subong sang paghinugyaw sang mga tao nga nagaani, o kon magpartida sila sang inagaw nga mga manggad. Kay ginbali mo ang gota nga nagapabugat sa ila, kag ang baston nga nagahanot sang ila mga abaga. Ikaw, o Ginoo, ang naglutos sang pungsod, nga nagpigos kag nagpamintaha sang imo mga tao, subong sang imo paglutos sa tuanay sa mga hangaway sang Midian. Ang mga butas sang nagpanggubat nga mga hangaway, kag ang tanan nila nga mga bayo nga nabulit sang dugo, paggasunugon sa kalayo. Ang isa ka bata matawo sa amo, ang isa ka anak ginhatag sa aton, kag siya ang aton mangin pangulo, pagatawgon siya, maalam nga manuglaygay, gamhanan nga Diyos, amay nga wala sing katubtuban, prinsipe sang paghidait. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Sa karon gid nga gabi, natawo para sa aton ang manluluwas, si Kristo nga Ginoo. Sa karonggit nga gabi, nataho para sa aton ang manluluwas, si Kristo nga Ginoo. Magkanta kamo sing bag-o nga ambahanon sa Ginoo. Magamba kamo sa Ginoo o bugos nga duta. Magkanta kamo sa Ginoo, kagdayawa ninyo siya. Sa karonggit nga gabi, nataho para sa aton ang manluluwas, si Kristo nga Ginoo. Isugid adlaw-adlaw ang maayong balita nga siya nagluwas sa aton. Ibantala ang iya himaya sa mga kapungsuran, ang iya gamhanan nga mga pinuhatan sa tanan nga katawhan. Sa karonggit nga gabi, natawo para sa aton ang manluluwas, si Kristo nga Ginoo. Magkasadya kamo o langit kag duta, magdaguhob ka o dagat, kag ang tanan nga mga tinuga nga yara sa imo.
magkasadya kamo o mga latagon, kag ang tagsa kabutang nga yara sa inyo. Sa karon gid nga gabi, natawo para sa aton ang manluluwas, si Kristo nga Ginoo. Dayon ang mga kahoy sa kagulangan, magahinugyaw sa kasadya sa atubangan sang Ginoo, kay nagakarisya sa paggahom sang duta. Pagagamhan niya ang tanan nga katawhan sang kalibutan sa katarungan kag kamatayon. Sa karon gid nga gabi, natawo para sa aton ang manluluwas, si Kristo nga Ginoo. Si San Pablo nagasiling nga bilang sabat kag balos sa kaluwasan nga ginhatag sa aton paagi kay Kristo Jesus. Sikwayon naton ang kalautan kag maghimo sing maayo. Ang ikaduha nga balasahon. Pagbasa. Gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol kay Tito. Labing hinigugma ko, ginpahayag sang Dios ang iya grasya para sa kaluwasan sang tanan nga mga tawo. Ina nga grasya nagatudlo sa aton sa pagsikway sang kabuhi sa sining kalibutan nga may pagpugong sang kaugalingon, matarong kag Diyos nun. Samtang nagapaabot kita sang bulahan nga adlaw, nga aton ginalauman, nga ang himaya sang aton gamhanan nga Diyos, kag manluluwas, nga si Jesucristo, magapakita. Gintugyan niya ang iya kaugalingon, tungod sa aton. Agod maluwas kita sa tanan nga mga kalautan, kag manginputli nga mga tawo nga iya kaugalingon, kag nagahandom sa paghimo sing maayo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios, palihog magtindog ang tanan. Nagadala ako sa inyo, sing isa kadako nga kalipay, sa karunggid nga gabi, natawo para sa aton, ang manluluwas, si Kristo nga Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay Lucas. Himaya sa imo o Ginoo.
Sadto nga panahon, ang emperador nga si Augusto nagmando nga ang tanan nga sinakpan sang imperyo, magpalista sang ila kaugalingon para sa senso. Ining nauna nga pagpanglista ginhimo sang si Cirenio, ang gobernador sang Syria. Gani ang tagsa-tagsa nagpauli sa iya kaugalingon nga banwa sa pagpalista. Halin sa banwa sang Nazareth sa Galilea, si Jose nagpauli sa Judea, sa banwa nga ginatawag Bethlehem, sa diin natawo si Haring David. Nagpalista siya upod kay Maria, naginsaad nga mangin asawa niya. Nagabusong na si Maria, kag samtang didto sila sa Bethlehem, nagabot ang tion nga inugbata na niya. Nagbata siya sang isa ka panganay nga lalaki. Ginputos niya ini sang lampin, kag ginpahigda sa isa ka pasungan, kag wala na sing lugar para sa ila sa balay nga dalayunan. Sa sadto nga duog may mga manugbantay sang karnero nga nagapulaw sa latagon sa bilog nga gabi sa pagbantay sang ila mga hayop. Ang anghel sang Ginoo nagpakita sa ila, kag ang himaya sang Ginoo nagsilak sa ila. Hinadlukan gid sila, pero ang anghel nagsiling sa ila, hindi kamo makahadlok, kay nagkarihi ako sa pagdala sa inyo sang maayong balita na magahatag sing dako nga kalipay sa tanan mga tawo. Karon gid nga gabi, natawo sa banwa ni David ang inyo manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Amo ini ang tanda para sa inyo. Makita ninyo ang isa ka bata nga naputos sang lampin kag nagahigda sa isa ka pasungan. Sa hinali, nagpakita ang isa ka guban nga mga anghel sang langit, kag nagbuylog sa sadto nga anghel, kag nagkanta sila sini nga mga pagdayaw sa Dios. Himaya sa Dios sa kaitaasan, kag paghidait sa duta sa mga tawo nga iya nahamutan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayaon ka, O Ginoong Heso Kristo. Merry Christmas! Sa tunga sang aton nga mga naeksperyensyahan nga kabug-atan sa aton kabuhi, sa tunga sang mga kasalanan nga aton nakita kag naeksperyensyahan nga nagalapnag sa aton palibot, sa kadalom nga dalaman sang kahakog sang tao kag sa iya nga pagbaliwala sang sugo sang Dios. Amo ini ang aton ginabantala sa sini nga kagab-ihon. Merry Christmas! Mga utod, si San Pablo sa iya nahauna nga sulat sa mga taga-Korinto, Kapitulo 13, versikulo 13, nagsiling sini, "Three things will last forever: faith, hope, and love. And the greatest of this is love." Nga sa tunga sang sining mga eksperyensya naton, mga utod sang masakit, pagkadula sang aton mga loved ones, pagkaputo naton sa negosyo, pag-ulak sa mga kaangtanan, nga makasambit kita sa Merry Christmas. Tungod kay nagapati kita sa sining ginahambal ni San Pablo, nga may mga butang nga nagapabilin kag hindi madula. Bisan pa anong kadulom, bisan pa anong unos nga mag-agi,
may nagapabilin nga hindi madula. Faith, hope, and love. And the greatest of this is love. Kung natagan naton sang tion ang aton kaugalingon sa pagpamangkot, ano bala ang source sang sining three things that last? Ano ang iya sinisadsaran, mga utod? Amo ini ang kaundan sang aton selebrasyon subong nga gabi. Nga ang makapahayag kita sang malipayon nga Paskwa. Kay ginadumdum naton si Hesukristo as the source of these things that last forever. Si Kristo ang sadsaran sini. Siya ang tagdala sang sini nga dulot sa aton tunga. Siya nga nabunag sang nauna nga Christmas kag aton ginadumdum ang iya nga pagkari bilang kasanag sang Dios kada tuig sa sining selebrasyon naton ginasuguran subong nga gabi. We praise the Lord. We thank the Lord. We are so grateful to the Lord. Kaysa tunga sang pagbaylo-baylo, pagkadula mga utod sang kaangtanan, the loss of loved ones, even the source of our livelihood, may nagapabilin. Kag amoy na si Kristo. Siya nga tagdala kag sadsaran sang aton pagtuo, sang aton pag-asa, kag sang aton paghigugma sa isa kag isa. 1 Corinthians 13:13. There are only three things that last: faith, hope, and love. And the greatest of this is love. Sinong nagdala sina sa aton? Sining source sina? Ang aton Ginoong Hesukristo. Interestingly, mga utod, sa sining ebanghelyo subong, ang ining source, mga utod, sang things that are strong and will be able to face the challenges of time, gin-describe sa aton ni San Lucas, paagi sa sini nga paglarawan. Siling ni San Lucas, ginputos sang mahal nga birhen sang lampin, kagin pahigda sa isa ka pasungan, kay wala na sang lugar para sa ila sa balay nga dalayunan. Hindi bala, kung pamalandungan naton ini, ginatawag naton sa English, paradoxical. It's a paradox. Siya ang source of strength, pero tanawan ninyo ang pag-abot niya sa kalibutan. Larawan sang kaluya, lapsag, ginputos ang lampin, tapos dira pa mga utod, ginpahigda sa pasungan. Kung imo lang tanawon ang ina nga larawan, mabudlayan ka magpati nga siya tuburan sang kabakod. Nga siya ang sadsaran sang things that will last forever. Because he appears very helpless, very vulnerable. This is the description of the gospel that we have today. Ginbata siya ni Maria. Ginputos niya ini sang lampin, kaginpahigda sa pasungan, kay wala na sang lugar para sa ila sa balay nga dalayunan. He started his entry into our world
through this image of vulnerability, helplessness, and weakness. Nga aamuni mga utod, nga ahaw, nga mabatas sang Dios, nga puno sang gahom, nga pasudlon niya ang iya anak nga magadala sang paghigugma sa kalibutan sa amo sini nga pamaagi. Bisitahan naton ang sulat ni San Pablo sa mga taga Filipo, chapter 2, mga utod. Basahon ko lang dali. Katahom sang paghambal ni San Pablo sa sining sulat sa mga taga Filipo. Siling niya, ang kinaugali sang Diyos yara sa iya gihapon. Pero wala siya maghuna-huna nga sa pakusog. Dapat siya magtinguha nga mangin kaangay sa Dios. Sa baylo, sa iya kaugalingon nga kabubuton ginpaiway niya initanan. Kag nagsuklob sang kinaugali sang isa ka ulipon. Nagpakatawo siya, kag nagpakita sa dagway sang tao. Nagpaubos siya sang iya kaugalingon, kag nagmasinulundon tubtob sa kamatayon, bisan pa ang kamatayon sa cross. Gindala ni Jesus ang gahom sang Dios through the power of humility. And therefore, my brothers and sisters, humility is a very strong force in the world. Kaya mo ini ang alagyan sang Dios sa pagdalaya sang kaluwasan. Ang pagpaumod, ang pagpaiway, ginsuklob niya sa iya kinaugali ang ining pagkaulipon. This is a very strong statement against our exercise and understanding of power. Kabati ako sang isa kahambal, sang isa ko kakilala, siling niya, hindi na uso ang martir subong. Kun huyapan, kahuyapi man. Kag dako agawa ang imo inumol para madudla siya. Nanginlantay sa kabuhi sang kalibutan ang ina nga sahi sang panimuot kag pamatasan. Kagani lantay man ang gamo nga nakita ta sa kalibutan. Kay ginapasanlab naton ang kaakig. Kag kun ang isa ka tawo maakig, nagakaimpito na siya. Tawag sina sa English, blind rage. Palanulom imo panulukan. Kag makahimo ka sang butang, nga hindi mo mapinsaran nga nahimo mo kung husto ang imo paminsaron. Why? Because we have been used to get even with each other. Gintudluan kita sang panimuot kag batasan sang kalibutan nga dapat mabalos kagid. Balusi imo kontra. Karon pirdi kasi na gindula amat-amat sang kalibutan ang lingwahe nga gindala sang Prince of Peace. Ginamat-amat erase sang kalibutan sa iya panimuot kag batasan. Ang forgiveness, ang reconciliation, ang humility, ang pagpaumod. And that's why, kung may kaakig, balusan mo sang kaakig. Kag nagamakot ang ina nga kaakig, hasta maglabot sa blind rage. Hasta sa ulihi, makahimo ka sang isa ka butang nga irreversible ang iya effect.
Do ano'y nakahalanusbo mga utod, nga makita mong isa katawo, tama ka isog, grabe magpaniro, tapos bayawon kwenta dito sa sulod sang bilangguan, sorry, nagpalanulom ang panulok ko. You multiply this hundreds of times. You multiply this thousands of times. Nagasugod din na sa sulod sa aton puluyan. Nagasunod din na sa aton mga kaingod. Nagasugod din na sa sulod sa aton tagipusoon. Kay nagtubo kita nga wala na naga-apresyar sang gindala nga dulot sang aton manluluwas sa kalibutan. That's why ang batasan sang tao, ang kabuhi sang tao will not last anymore because we have lost the things that last forever. Dula ng pagtuo sa Dios, ang pag-asa sa husto nga sahi sang pagkabuhi, matarong ginapabalhasan, dula na. Damo na nga mga taong naga-shortcut, subong bantay sa lakay. Hulaton lang ang pag-ayo-ayo sang kabuhi sang iban, tapos hold upon, pakalainon. No more sense of hope. And love, there is so much hatred around us. Ginahambal ini naton sing hayag mga utod sa sininga kapiestahan. Kaya ang pagkabunag sang Dios liwat nga panghangkat ina sa aton nga mabunag man ang ini nga kabuhi nga Dios noon sa aton tagipusoon. Kay bisan buhi kita kung wala ni diri sa aton heart and we are living the contrary values, daw pariho lamang kita sang zombie. Buhi kita pero patay. Patay sa values of faith, of hope, and love. Gani, akon ini personal nga panugyan. Pagkatapos ini nga santos nga misa, magdali-dali kita sa pagpauli. Kung nagadrive kita, hindi man gin magdasig, nagaulan subong. No? Cautious lang. Pero ang tumkon ta sa aton pensar, that we want to be home, to gather with our family. This is a time for family gathering. Amo ni ang tiyempo nga sa liwat, tulukon naton si tatay ta, si nanay ta. Si nanay kag si tatay magtulukay liwat. Ang kabataan among themselves to break the barrier of conflict nga gindala sa aton sang sining mga halimbawa nga makita naton sa kalibutan. Break that barrier of conflict and hatred. Kay ang imo ginaselebrar subong, ang imo nabaton subong, ang imo ginabalon subong, si Kristo nga hari sang paghidait. Pwede ayhan nga antes kamo magkaon o kung samtang nagakaon kamo, embrace again each other. Reconcile with one another. May mga gamot sang sala nga nagahilo na sang aton kaangtanan subong. Between parents, parents between children, children among themselves, and among neighbors. Basi isining nagligad lang nga si mana nag-away kamo kay hinabuyan sang basura ang imo ugsaran. Basi hasta subong grabe ang pagdumot mo kay nagutang ni siya sa imo tapos kada sumalang mo siya layo pagaliko na siya. Ag hindi siya luyag mag-atubang sa imo. Ikaw nga nagapalagyo sa utang, palihog lang. Time to be justly reconciled. Sa tawo nga ginhulaman mo, ginplumisahan mo na siya, dasun nga simana, Miyerkules. 3 na katuig, Miyerkules nag-agi, wala amang gyapon.
Time to be just also in our dealings with one another. Pagtalikod sa dulom nga sahi sang panimuot kag batasan, abrasuhon tang promesa sang anak sang Dios. Hang tumkon ta, let us deeply desire for things that will last. Kaya mo niyang makadala sa aton sang kusog kag kabakod, kag makapatigayon sang aton pagkabuhi sa kalibutan, nga bisan kung kaisa may mga challenges, you can still continue moving on. Family time. Reconcile with members of your family. Bring peace to each other. Fill each other's heart with hope. Celebrate faith. And may Jesus Christ will be born again in the manger of your heart and in the manger of your home. Magtindog kita tanan, ipahayag naton ang aton pagtuo sa Dios. Nagato ako sa Dios, Tuo ako sa Dios amay nga makagagahom sa tanan. Magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Kristo. Iya anak nga bugtong nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Berhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na patay kag gilubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw, nabanhaw siya nga nagalin sa mga minatay. Kumayat sa mga langit, kag naglingkod sa tuo sang Dios nga amay, nga makagagahom sa tanan. Gikan dito, magakari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginкакаобдан sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sang mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. sa sininga gabi ti puno nato ng kahadlok, paglaom, kag mga handom, sang bugos nga katawuhan. Kagihalad naton ini kay Ginoong Hesus nga Emmanuel, Dios nga kaupod naton. Kabay pa nga ang mayong balita sang iya pagkatao maghatag sa aton sing kusog kag kalipay. Aton nga isabat, Ginoo nga Emmanuel, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo nga Emmanuel, pamatii ang amon pangamuyo. Ang amon pungsod, kag ang kalibutan, padayon nga ginatilawan kag nagaantos, tungod sang balatian, krisis sa ekonomiya kag politika, kag kaimulon. Prinsipe sang paghidait, ipalapnag sa kalibutan ang paghidait, nga ginlawag anay sang mga anghel sa katawhan. Mga muyo kita. Ginoo nga Emmanuel, pamatii ang amon pangamuyo. Ikaw ang maalam nga manuglaygay, kagamhanan nga Diyos. Tudloi ang mga nagapamuno sa simbahan, kag gobyerno, nga kalimtan ang gahom kag kaugalingon nga interes. Agud mag-alagad sila sing himpit. Kaangay mo nga nagkari, indi agud alagaran, kundi mag-alagad. Mga muyo kita. Ginoo nga Emmanuel, pamatii ang amon pangamuyo. Sa imo pagkari sa kalibutan, wala ka magpakita sa mga gamhanan, maalang, kag maabtik, kundi sa mga kubos, imol, kag ginsikway. Ginoo, bendisyoni ang mga tawo nga ang kusog, pagsalig, kag paglaong, yara lang sa imo. Mga muyo kita. Ginoo nga Emmanuel, pamatii ang amon pangamuyo. Kaangay sa imo, madamo ang mga tawo nga wala sing balay nga madayunan. Ginoo, buligi ang mga nangin biktima sang kalamidad, kag nadulaan sang trabaho, mapasilungan, kag mga kinahanglanon sa kabuhi.
mga muyo kita. Ginoo nga Emmanuel, pamatii ang amon pangamuyo. Ang manunubos, nangin katapo sang tawhanon nga pamilya. Bantay, lugpaya, kag pabaskuga ang paghiusa sang mga katapo sang amon pamilya, kag katilingban, mga muyo kita. Ginoo nga Emmanuel, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, ginatugyan kuman ang akon kaugalingon kag ang akon timbang si Father Chow Pendon sa imo mga kamot. Kabay pahatagan mo kami sang kusog kag kabakod, agon nga mangintampad kami nga makaalagad sa sining katawhan nimo diri sa parokya sang Mulo. Naga pangayo kami sang imo nga bendisyon. Ginapangayo lamon initanan sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa may mga halad nga nasulod sa sobre, palihog maghimo sa duha ka linya sa tunga, kag idulong ang inyo halad sa altar. Madamo gid nga salamat.
Karon mga utod, magpangamuyo kamo agod nga ngakon kaginyo sakripisyo. Mamutanunta sang Dios Amay makagagahom sang tanan. Batunon unta sa Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag kahimayaan sang iya ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bug-os niya nga Santa Iglesia. O Ginoo kahamuti ining sakripisyo nga amon ginahalad sa imo sa sininga piyesta. Kabay pa nga paagi sa pagbayluhanay sang amon mga dulot kag sang imo Eucharistia. Mahimo kami nga subong kay Kristo nga naghiusa sa iya kaugalingon, sa iya Diyos nun, kag sang amon tawhanon nga kinaugali. Siya nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo, Bayaw ang inyong mga kasing-kasing. nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takos kagangay gidigo kag mapuslanon sa amon kaluwasan. Sa gihapon sa tanan nga duog, pasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga Amay. Gamhanan way katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Kay bisan nagakabuhi siya sa gihapon, upod sa imo dira sa imo himaya, si Kristo nga Ginoo ginpakita sa amon sa bag-o nga paagi, sa makatalanhaga nga misteryo nga amon ginasaulog karon nga adlaw. Bisan pa nga wala sing may makakita sang iya himaya subong Dios, karon makita gid siya subong isa sa amon. Imo siya anak sa wala pang panahon, apang karon nga adlaw natawo siya sa panahon. Sa pagtingog sang tanan nga mga tinuga, sa idalom sang iya pagdumalahan, sa pagpatindog sang mga napukan, kag sa pagtuytoy sang mga katawuhan nga nahulog sa sala. Pakadto sa imo langit nun nga ginharian. Gani upod sa mga angheles sa langit, nagabansa kami sang imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga todo Ginoo kag tuburan sang tanan nga pagkasantos, gani padalang mi espiritu sa pagpasantos sini mga dulot, agud mahimoy ni para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatay nga ginbaton sing kinabubuton, yaking kuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay. Pasalamat sa imo kag inigin panagtag siya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag magkaon sini kay nimong akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, naging ko ang kalis, pasalamat liwat.
kaginigin palibot sa mga gintutunan na nagasiling. Pagkuha kamo tanan mag-inom sa sining kalis, kini mong kalis ang akong dugo, ang dugo sang bago kag walay katapusan nga kasugtanan. Igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantala naton ang misteryo sang pagtuo. Gani amay, amon ginhalad sa imong tinapay sang kabuhi kag kalis sang kaluwasan. Pagsaulog namon sa anduman sa pagkamatay kag pagabanhaw sang imo anak. Pasalamat man kami sa imo kay mo kami ginkabi nga mga takos. Pagatubang pagalagad sa imo sining sakripisyo. Pakiloy kami nga Espiritu Santo magpayusa sa amon. Nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumangin mo simbahan nga nalapnag sa bugos sa kalibutan, himbita siya sa pagugmapod sa Santo Papa Gus Francisco, sa Obispo nga si Jose Romeo kung sa tanan ni Kaparian. Dumdumang mo sa ako sa among katilingban, nga nagtaliwan may paglao, mababanhaw sila. Dumdumaman ang tanan ni Klamatay sa imo pagkabiyan, bato na sila sa pagtanaw sa imo may mayaon nga nawong. Kaluhim kami at dari katambong, agad mambit na mo ng kabuhi nga wala sing katapusan. Magdaya magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Berhen, ilusang Diyos, upod kay San Jose ng Iabana, upod sa mga apostoles, nagsatanan masantos, ang pamut sa imo, pagi si manak, nga si Yeso Kristo. Pagi sa iya, upod sa iya kag dira sa iya. Ginahatag sa imo, Diyos amay nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Mga muyo kita, nga mag-abot sa aton ang ginharian sang Dios, suno sa gintudlo ni Jesus sa aton.
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, hatagi kami sa pagidan sa amon mga inadlaw. Buligi kami maluwas kami gihapon sa sala. Palipon na kami sa tanan nga palaligban, samtang nagapaabot kami sang bulan nga adlaw. Amon ginalauman magabalik sa Kristo, kaamon manluluwas. O Ginoong Heso Kristo, ikaw nagsiling sa imo apostoles. Pagidahit nabilin ko sa inyo nga akong pagidahit kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon sala, kundi pagtuo sa imo simbahan. Pagsuno sa imo ginsiling, hatagi sa sang pagidahit kag pag-iusa. Kau nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagidahit sa Ginoo gihapon sa inyo tanan. Kag yara man sa imo. Magatagay kamo sang tanda sang pagidahit ni Kristo. Yari ang kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan ang mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang ang isa ka pulong, kag magaayo ang akon kalag. Kabay, ang lawas kag dugo ni Kristo magdala sa akon sa kabuhi, na wala sing katapusan. Amen.
Mangamuyo kita. O Ginoo nga amon Dios, amon karon ginasaulog sing malipayon ng pagkatao sang amon manunubos. Kabay nga paagi sa amon nagakaigo nga pagginawi, mangintakos kami sa pag-ambit sang iya himaya. Panganang maninitanan sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Aton ginapasalamatan ang aton flower sponsor, si Miss Lourdes Chin and family. Kag sa sini nga bahin, aton man ginapasalamatan kag sa sini nga bahin, pamatian naton ang mensahe sang pagpasalamat halin sa aton nga parish moderator. Madamo ang nangin kausa sang aton inspirasyon sa isa kag isa sa sining selebrasyon sang piyesta sang pagkatawo sang Ginoo, no? Ang mga nagasimba adlaw-adlaw sa sining panahon sang Adbyento, sa mga Domingo sang Adbyento nga nagasuporta sang aton mga selebrasyon sa siyam kadlaw sa misa sa kagabihon kag sa aton aginaldo masses, no? Kag sa inyo tanan nga sa hipos lang padayon nga nagapangamuyo kag nangin maalwan sa pagsuporta sang tanan naton nga paghikot diri sa aton parokya. Padayon na ginapangayo namon sa inyo nga padayunon ninyo kuntan ninyo pagpangamuyo para sa amon ni Father Chow, no? Nga magmangin masulhay man kag mangin healthy man kami so that we can really serve you well. In a special way, gusto naton man iupod sa aton pagpasalamat aton mga novena mas sponsors and donors, ang aton mga kapitanis kag barangay council sa aton 18 kanasakupan nga barangay, ang aton mga barangay apostolic coordinators, donors for Advent wreath, kag ginmention kay ng flowers for the altar. Ang nagbulig sa aton nga pari sa pasad sining aton nga Belen, si Father Philip Neil Antenor Cruz. No, nangin kabulig naton si Father Lester Villa kag Father Alex Apalit. Ang Paris Tri-Councils, liturgical ministers, ministry of lectors, commentators, extraordinary ministers of Holy Communion, choir, ministry of altar servers, collectors, Mother Butlers Guild, ang aton na Philippine National Police and TMTRO, kag ang aton convent staff and personnel. May luyag man kita pasalamatan nga nagsabat gidayon sa aton pangagda nga magbulig sa aton mga utod nga nasunugan. Ang iban sinisela hindi man luyag tani nga hambal ilangalan, pero luyag lang naton ipaabot ang aton dako nga pagpasalamat kay may mga anonymous donors kita, no? May ara man naghatag si Jocelyn Asedillo, Michael Guangco, Flock of Divine Mercy, True Mercy Dita po, Maria Teresa Tan, Nini Kim Sing, Leda Servas, Dr. Aris Hardiolin and family, Emily Marieno, Grace Zamora Palmares, Melissa family, Mr. and Mrs. Brillo, Mr. and Mrs. Felix Goles, Ana Marie Panes, kag ang iban padara, no? Si Mr. Dan Martinez sa aton nga bag-ong uniform sang aton choir, si Mr. Lyson nga nagbulig man sa aton mga physical structure diri, kag ang aton utod nga si
Yancy sa pagpahulam sa aton sang mga siya kag pagbulig man sa aton sa pagkaon dira sa aton kumbento, no? Kag of course ang aton mga ginpangayuan bulig man nga extra sa aton mga pulungkuan kag sa aton nga PowerPoint projector. Mga utod padayono naton ang pagtimbanganay, no? Sa sining aton pagpanglakaton diri sa parokya sang Molo agod nga ang ining aton mga kahiwatan sang aton pagtuo, magpanggamot, magpanalupsop, manalingsinggid kag mamunga kay nagabululigay kita tanan. Sa liwat, Merry Christmas and Happy New Year sa inyo tanan. Sa sining nga bahin, magahiwat kita sang rito sa paghatag pagtahot sa nabunag nga Jesus. Palihog magtindog ang tanan. Mga utod, kita nagakalipay tungod sang dako nga dulot sang aton amay. Iyagin padalang ya bugtong anak mangintaw kasubong naton was lamang sa sala, kag siya nagakabuhi upod sa aton. Ngayon pagkari nagdala sang kaluwasan, siya mong pagidait sang bugos nga kalibutan. Sa aton pagsaulog sang Pasko sang pagkatao, kabahin sa aton tradisyon, amo ang pagpalapit sa paghalok sa imahin sang bagong ginmunag nga si Jesus. Ini pagpahayag sang aton pagigugma sa mahal nga Dios nga nahimo nga tao. Apang tungod nga padayon kita sa pag-andam agon mapahilayo sa mga balatian, ginapakamaayo naton nga hiwaton man ang ini nga rito. Palihog magluhod ang tanan. Kabay ang pagkatao sang aton manunubos, magdala sang paglaom sa aton kabuhi. Kabay iya kita luwason sa tanan nga kalalatan sang katalagman, kabay ang pagidait maghari sa aton tagsa katigipusoon, panimalay, katilingban, kag sa bugos nga kalibutan, Kabay pa.
Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Sang magabot siya bilang tao, ang anak sang Dios nagpapuas sang kadulom sining kalibutan. Kagyagin puno ining balaan nga gabi sang iya himaya. Kabay ngang Dios sa iya walay katapusan nga kaayo, magtabog sang kadulom sang sala. Amen. Ang Dios nagpadala sang iya mga angheles sa mga manugbantay sang mga karnero. Agon ipahibalo ang dako nga kalipay sang pagkatawo sang manunubos. Kabay nga punon niya kamo sang kalipay, kag himuon niya kamo nga manugbantala sang iya maayong balita. Amen. Sang ang pulong sang Dios na himo nga tao, ang kalibutan na hiusa sa langit. Kabay nga hatagan niya kamo sang iya pagidait, kag maayong kabubuton. Kagang paghiliusaw po sa tanan nga mga pumuluyo sa langit. Amen. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa paghidait. Salamat. Salamat sa Diyos. Malipayon nga Paskwa sang pagkatao. Merry Christmas! Merry Christmas, everyone.